May nga po Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag subong mabatian nyo man kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Temporary shelter sa Barangay 18 para sa mga watchers sa pasyente sa CLMMRH, tubtub na lang sini nga samana. 3 ka mga persona ginabdak matapos magdaya sa panahor sa binasyonan. Pagpatukod sa bago nga patso ginaprubahan sang konseho. Negros Occidental, mapadala sa bulig sa nahalitan sang linog. Kag sa good vibes, may mga K-pop events na naman liwat sa Bacolod. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, probinsya sang Negros Occidental ang magapadala sang bulig sa mga naapektuhan sang linog sa Northern Luzon. Sa karon sunod kay Gobernador Eugenio Jose Lacson, ginahulat pa nila ang report bahin sa extent of damage kasubong man sa deklarasyon sang state of calamity. Sunod kay Lacson, handa ang probinsya nga magbulig. Sang pag-igo gani sang Bagyo Odette, nagbato naman ang probinsya sang bulig gikan sa nagkalain-lain nga LGU. Kasunod sa natabo nga magnitude 7 nga linog sa Abra, luyag man ni Governor Lacson, ma-refresh ang pagpatuman sang earthquake drill. Kung mag-igo ang disaster kasubong sang linog, suno kay Lacson, daw wala sa nga nagakaigo nga preparasyon kung sa diin makapanghandang isa ka LGU. Ang Region 1 kag 2 kag Cordillera Administrative Region ang apektado sang linog nga nag-igo Miyerkules sang aga. Nalakip na diri ang 15 ka mga probinsya, 15 ka mga syudad kag masobra sa 200 ka mga banwa suno sa National Disaster Risk Reduction Management Council. 5 naman ang ginreport nga napatay. No, our policy is always better to help than to receive. No, so and it's also good to note that when we were hit by Odette, other LGUs also helped us. No? So yes, we're always ready to help. We will never be prepared enough. No, to be honest, we're far behind from being prepared against something like an earthquake. Sa number 9, samtang nagahilapit ang pagbukas ng klase, mga eskwelahan nagapangitaman sa mamaagi, agud tumaganyat ang mga ginikanan nga ipa-enroll na ang ilang mga estudyante. Yaring report. Diri sa Felisa Elementary School sa Bacolod, halos plastado na ang tanan. Estudyante na lang ang kulang pwede na makaklase. Nagapadayon ang enrollment. Sa ikatatlo nga adlaw sa enrollment, may masobra sila sa 400 ka mga enrollees. Katunga sang ilang nga gina-expect nga kanamuon sa mga enrollees sa sining school year. Sunod sa kay Charis Labansawan, in charge sa enrollment, amat-amat na gidman nga nagadamo ang nagapa-enroll. Maiban nga ginikanan nga wala pa sa gihapon makapa-enroll sa ilang kabataan, kaya ang iban masako pa sa trabaho. Ato? Oo. Kaya for example, mapabalo kami sila nga may enrollment, hindi ka malikawan sir, magiging ka namin mga obra pa sir. Oo, nang namin gito sir kung sila ganda mapa-enroll mismo sa ilang kabataan, kaya para may oportunidad no kami sir nga masturya naman sila. Kung may mga wala pa makatsyempo magpa-enroll, may mga iloy nga nagapangita agad sa panahon nga mapa-enroll ang ilang mga kabataan, ilabi na nga sugura na ang full face-to-face classes. Sunod sa iloy nga si April Torrefranca, laing dya kung face-to-face na nga klase, kay sigurado nga may nagakatunan ang mga estudyante. Okay ka man face-to-face? Oo, kay para may itsindihan, gid sila balaw. Laing Kaysa gid kayo sa module lang nga daw wala balaw. Pero mayara sa gihapon sa mga ginikanan nga wala pa sanggana nga ipa-enroll ang ilang kabataan kag nagakahadlok sa gihapon sa COVID-19. Ini ang nagaduso sa eskwelahan nga mangita sang iba nga pamaagi para maganyat sila. Halin sa rekorida, pinagi sa barangay kag bisan online. Mga ginaobra sir, subong ka partnership na kami sa barangay, may drop box na kami sa barangay. So pwede sa ka-enroll sa barangay? Pwede sila kakuhain ng Form sa barangay. Kag na-post naman na naman sir sa amon nga Facebook page. So amo ning mga ginobra taman para mapahapos Yes, sa process. sir. Yes, May barangay, may online. May online. Kag time to time sir nag-update kami sir sa mga group chat sa mga ginikahan. Masako man ang pagpagbakuna sa barangay, bata man o kung tigulang bilang pagpanghanda na sa pagbukas ng klase. Sa Felisa Elementary School, maging modular lang anay pero pagka Nobyembre, masunod man sila sa mando sang DepEd nga maging full face-to-face classes na. Sa number 8,
Kung may magprotesta sa pagpatukod sa LNG Combined Cycle Power Plant sa San Carlos City, ini ang ginaabi-abi sang alkalde. Patag ni Mayor Renato Gustilo, mismo ang national government ang nagatugod sang pagpatukod sang liquefied natural gas power plant sa tunga sang pagprotesta sang pila ka mga environmentalist group batok sa 300 megawatt LNG power plant project sa Reliance Energy Development Incorporated sang San Miguel Corporation. Sunod kay Gustilo, wala man gani na pauntat ang pag-operate sang coal-fired power plant sa Iloilo kag Cebu nga parehos man lamang nga fossil fuel. Samtang magapakig-angot naman ang Provincial Legal Office sa Department of the Interior and Local Government bahin sa Memorandum Circular 22-018 sa sulat ni San Carlos Bishop Gerardo Almenaza sa sangguniang panalawigan, ila ginahinyo ang pag-retract sang SP sang pag-issue sang Resolution of No Objection o kunrono para sa LNG Combined Cycle Power Plant. Sunod sa obispo, ang Environmental Impact Assessment o EIA para sa proyekto ang wala panahuman kag base sa DILG Memorandum Circular, hindi makapagwa sang rono kung wala sang EIA. Nakabaton lang ko sang palang copy pa lang. And considering nga medyo complicated siya balang matter, damo gin-raise ang group nga ato ni Bishop Almenaza. So we will be studying also their grounds raised, and also ang maybe we will also ask the DILG for their opinion, considering what they base their what do you call this, their opposition on DILG Memorandum Circular. Hindi sila magusto mag-fossil fuel. Well, they have to cut off their electricity in their house. Diba? Secondly, if they have vehicle, well, do not use vehicle. You go back to the traditional magkalisa ka mo. Wala na. If they want to rally in San Carlos, we welcome them. Taga-angkos na permit, mag-rally sila in front of the City Hall, taga-angkos na permit 8 a.m. up to 5 p.m. Da sila whole day. Pagkanon ko pa sila. Sa number 7, isa ka retired jail officer nga may warrant of arrest sa kaso angot sa illegal nga droga nagpalagas sa mga pulis. Nakuhaan pa sa video kahapon sa dalan sa Barangay Kalintagan, Dumaguete City, ang pag-corner sa kapulisan sa driver sa Ford Ranger kag ilagitayaan sang armas. Ang driver sang salakyan amo si Felix Tubil, retirado nga jail officer kag may kaso may kangtanan sa illegal nga droga sa probinsya sang Pampanga. Sunod sa pulis, ang dawon PNP amo kung tani ang mag-serve sang warrant of arrest kay Tubil apang ini ang nagpalagyo. Siya ang ginlagasman sa kapulisan kag didto ini na corner sa Dumaguete City. Detailed na sa karon si Tubil sa dawin PNP. Sa number 6, 2.1 milyones pesos nga balor sang iligal nga droga nakuha sa separado nga buy-bust operation sa Bacolod. Duha ka separado nga buy-bust operation ang ginpatigayon kainas ng kaagahon sa Bacolod kung saan masobra 2 ka milyon ka pesos nga balor sa iligal nga droga ang na-recover sang kapulisan. Las 12:15 kaina ginpatigayon sang Special Operations Unit 6 upod sa PNP Drug Enforcement Group ang buy-bust operation sa Purok Villa Barada sa Barangay Alihis kung sa diin 1,394,000 pesos nga balor sang ginapatihan shabu ang nakuha. Subject sang buy-bust amo ang 31 anyos nga si Ramon Vertudes. 23 tanan ka plastic sang shabu ang nakuha sa iya. Pasado las 4 naman kainas ang kaagahon ang buy-bust operation sa Police Station 8 sa Purok Kahirop, Barangay Singkang Airport. Subject naman sang buy-bust among 21 anyos nga si John Mark Melana. Nakuha sa iya ang 748,000 pesos nga balor sa ginapatihan shabu. Pareho nga detained sa Police Station 8 ang mga suspect kag kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 ang ila at tubangon. Sa number 5, 3 ka mga nabilin pa nga mga drug group sa Negros Occidental hugot na ginabantayan sa karon sa PDEA Region 6 samtang nagahilapit ang Mascara Festival.
Tatlo pa sa anay 7 ka mga drug group nga nag-operate sa probinsya nakipnap sa Bacolod City ang ginabantayan sa hugot sa Philippine Drug Enforcement Agency Region 6. Sunod sa kay PDEA 6 Regional Director Alex Tablate, kadamaan sa mga nabilin nga mga grupo, ginsubli ka gin-operate sa mga salaligan sa mga yadtong na-neutralize na pinagiman sa masupog nga anti-illegal drug operations upod sa PNP. Karon nga nagahilapit man ang Mascara Festival sa Bacolod, mas ginhugtan pa sa mga otoridad ang random kag paneling inspection sa mga puerto agud nga mapunggan ang pagsulod sa supply sa illegal nga droga. Nagalaw man ang karon ang pamunuan sa PDEA nga liwat matagaan atensyon sa mga local government unit ang Barangay Drug Clearing Program agud man mabuhinan ang demand kag mapunggan ang baligyaanay sa supply sa illegal nga droga sa komunidad. Ang ano naman, ang members naman dyan is kung mahuli mo yan, papalitan at papalitan din lang yan. So isa ito sa mga tinututukan din natin with PNP. And we're very thankful kasi ang dami ring mga significant issues na nakuha ng PNP. Just like yung sa San Carlos City na 2 kilos. Tapos yung dito sa Escalante natin na 5 kilos. So just imagine yung mga items na yon. Kung hindi natin na-seize yun, hindi natin nahuli. Malamang na-distribute yun sa mga barangays, iba't ibang barangays. Sa number 4, pagdusos ang pagbakuna sa booster shot sa mga banwa kag syudad ang ipaagi sang gobernador sa Negros Association of Chief Executives. Sunod kay Governor Eugenio Jose Lacson ang probinsya magabuylog sa mga programa sa Department of Health kag sinilamang ginunsar ang Pinas Lakas campaign nga nagatuyo sang pagpabaskog sang kampanya sa booster shots kag pagbakuna sa mga wala pa mabakunahan nga senior citizen. Ini ang tinutuyo nga malambot sa first 100 days ang Marcos administration. Sunod kay Lacson, ipaagi niya ini sa kay ACE President Victorious Mayor Javier Miguel Benitez para mahaylo ang mga local government units sa pagduso sang among nga kampanya. Sa July 24 nga report sang DOH, 75.88% ang fully vaccinated sa Negros Occidental. Nag-idugman pero sunod sa gobernador, manubo ini sa gihapon bangod nga ang ginaduso subong booster shots na gani. Sa pihak kabahin, personal nga panindugan ni Lacson nga dapat magpabilin ang paggamit sang face mask. Ini sa tunga sang plano nga kun malabot na ang target madapatan sang booster shots sarang na nga hindi maggamit sang face mask sa mga outdoor venues. We will always cooperate with the programs of the Department of Health, no? And in this case, booster shots. But obviously, it needs the cooperation of all LGUs. And I will course this now through the ACE President, Mayor Javi Benitez, to encourage their members, no, to really push these booster shots. No? I think obviously having booster shots will add additional protection on the individual. Sa number 3, sa Kabangkalan City, 3 ka mga persona nag-aligar nga ginabdak matapos magdinaya sa panahuro sa binasunan. Papulit na kuntani sa Bago City, gikan sa Banwas ang Kanuni, ang 3 ka mga persona sang sila ang maghapit sa convenience store sa Kabangkalan City kahapon sang kaagahon kung saan sila ginaligar nga ginabdak sang gipagsakay sa isa ka Toyota Innova. Ginkuha sa mga biktima ang 80,000 pesos nga cash kag sila ang ginbuyan sa mga armado nga suspect sa Banwa na sang Ilog. Sunod sa PNP, nagpanahor ang mga biktima sa namatsyad sa Kanduni kag ginaligar nga sila ang daya rason kun nga ginkuha balik sa ila ang gindaog nila nga cash. Iniman mismo ang panugiron sang isa sa ila nga nagpahibalo sa pulis nga hindi na sila interesado nga magpasaka sang kaso sa nakilalaan nga isa sa mga abductors. Sa number 2, pagtukod sang bag-o nga public cemetery sa Bacolod ang ginaprubahan sang konseho. Overcrowded na ang Burgos sa Public Cemetery gani sang Disyembre 2020, ginpasiradaan ini sang syudad santo sa rekomendasyon sang City Health Office kag General Services Office.
Manugpuno naman ang patio sa Barangay Granada kag Handumanan sunod kay Councilor Thady Saison. Gani kahapon giluso niya ang pagtukod sa panibag-o nga public cemetery sa syudad nga mayorya naman nga ginapurbahan sang katapos ng sangguniang panlungsod. Ginahinyo man sang konseho kay Mayor Albi Benitez nga magpatud sang lugar sa norte nga bahin sa Bacolod para sa bag-o nga patio. Ginatan-aw man ni Saison nga kung mahimo mangita man sang duta nga malapit sa economic highway para sa public cemetery. Either there is somewhere sa Vista Alegre, Estefania, kaya lagpad pa man ang duta da, tapos with the new economic highway nga malabay da, ma-free up guro around 2,000 to 3,000 hectares ang duta dira ang area. No, so basic pa lang may makita man tada nga magbaligya nga reasonable man la presyo. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Temporary shelter para sa mga watchers ang pasyente sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital ang tubtub na lamang sa Domingo nga adlaw kun sini nga semana. Hindi na magwantahan sa barangay ang pagbayad sa bill sa kuryente kag tubig para diri. May report si Nico Delfin. Humalin sa nagpeak ang COVID-19 pandemic, naninguha ang grupo sa mga volunteer upod sa Barangay 18 agud nga matukuran sang temporary shelter ang mga pasyente kag mga himata nila nga nagasurvey watcher sa Guasang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Si Mirna Maripuske sang Barangay Janay sa Escalante City ang masobra na isa ka bulan sa shelter sa may second road sakop sa Barangay 18 sa Bacolod. Ang iya anak nga bag-o lang panganak upod man sa iya apo ang nagapabilin nga iya ginabantayan sa regional hospital. Apang isa siya sa malapit 40 ka mga nagatinir sang libre sa shelter nga karon na balaka. Samtang amat-amat niya gina-demolish ang shelter nga iya ginatiniran. Kung naman bulig ni sa amon, sir, Gano? na mga, kung dito may sagwa, sir, magulan na may ilitan, Kagi ka to kagi ka to na initan kagulanan. Ang akong bata is ang akong apo, sir, kay 27 man diri na doon, tapos isagid siya kagabi sa guwa, may makabulik po siya, nakatudo na diri po nakano ako nadalagita, amo man to na nakadala sa nanay. Sang Martes lang man nagabot sa shelter si Mario Andalicio kagang iya misis nga natala na magpa-opera sang nagahabok niya nga guya sa regional hospital. Nagalaom siya nga kuntani, makatiner pa sila sa shelter, agod hindi man sila maiyawan. Balik-balik sa ilabalay sa Barangay Malingin sa Bago City. So, mayo mga nakabulig sa juta lang nga panahon, nakasilong kami de. Importante tani no. Natani kung palag-lawig ko pag iniya para nga dugay pag iningamon din yan, no kay. Sano ka mo tao dire? Wala pa mabalaan kaya hindi pa matapos ang mga result ni kung tapusan pa ninamon mo. Suno kay punong barangay Madilin Diaz sang Pebrero pa nagtakop ang kontrata sa tunga sang barangay kag sang tag-iya sang duta nga ginatindugan sang shelter. Hindi naman masarangan sang barangay ang balayran sa tubig kag kuryente sa sulod na sang halos 2 ka tuig. Gani sa katapusan sang Hulyo, hindi na mapadayon sang barangay ang pagbulig sa mga nagakinahanglan, kadamaan diri sa ila, hindi taga Bacolod. Natayo pag-ikutapos na sa July. July 15 to July 20 to July katapusan. So mo, hinabakbak mo na daang tiyak nga ka-building kay kinanglanon niya. Tungod nga ipakaiya kay ang pusunod sa piyak. Pero ang sa piyak nga iya building, ina-cater iya pag-iban kay naluoy pa siya. So masumbra gini na dira, mga ginuto. Si Councilor Claudio Puentevella nagsiling nga bagasugilanon siya sa tag-iya kag sa iban pa nga mga donors agud bisan paano mapabili ng shelter para sa mga pasyente kag watchers sang regional hospital. Ina tun-an naton. At the same time, we're still, nang nag-aayo pa ta sa property owner sa kung bukas kid sila kung anong terms in case nga ginapangilanlan may agreement with the city government. May mga local government unit kag congressional districts naman nga nagrenta sa mga lugar nga temporaryo nga matiniran sa ilang mga kasimanwa. Ang pag-regulate sa mga watchers kabahin sa mga tikang sang pumunuan sang regional hospital agud nga mapaiway ang paglaton sang COVID-19 ilabi na sa mga medical personnel. Gani kada adlaw makita man ang malaba nga linya sa mga pasyente kag watchers sa guwa lang sang ospital. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Sa
Sa Good Vibes, matapos ang masobra sa duha ka tuig, mga K-pop fans sa Bacolod ang nagtililipon sa nauna nga K-pop event. Aton saksihan sa report ni Andrew Matthew Ortonio. Kung K-pop fans man ang paghahambalan, hindi magpaperde ang Negros Occidental kag Bacolod. Bata manukon young at heart, nag-enjoy sa pagtanaw sa nagkalain-lain nga K-pop events. Matapos ang duha ka tuig, amat-amat naman gabalik ang pagtililipon sa mga fans mapa-birthday man sang ila idols or dance cover competition. Ginsuguran ini sang July 23, 2022 sa Basket Bacolod sa ila nga soft opening. Gindagsa man sa mga Korean students kung sa diin nagsuporta sila sa ila nga kaupod nga nag-intra sa K-pop Style Coalition. Isa si Hanu sa mga Korean students nga nag-enjoy saot, kaupod sang miyembro sa nagkalain-lain nga mga grupo. Suno sa iya, ini ang una nga tio nagpakita siya sang iya talento sa publiko. Hanu from South Korea. In South Korea. And how long have you been here in the Philippines or in Bacolod City? I'm studying English here from school program for 1 month. Oh, for 1 month? Yeah. So you've started last month? No, I've been here for 2 weeks. 2 weeks already? Yeah. Oh. How was the experience here performing in this kind of event? Actually, Organized- this is my first time performing on the stage in front of people. So I was really nervous, but just I got the chance to interview like this. So this is a good chance for my life. Ang iniman nga event naghatag sa oportunidad sa mga local businesses nga magbaligya sang nanari-sari nga K-pop merchandise. Gindagsa man ini sa mga fans kung sa diin madamo gid sila mabakal, mapa-photo cards man kag album sang ila nga mga idols. Isa sa mga madugay na kagkilala nga K-pop production sa Negros ang Skyway Productions. Ginimbitar sang Basket Bacolod nga mag-organisa sang pinakauna nga K-pop style coalition, Clash of Entertainments, ang ini nga productions. Sunday Chelin Garnica kag May Rilota ang mga organizer sa ini nga event. We have right now event called K-Style Coalition na Clash of Entertainment. So we gather different entertainments sa K-pop community there is sa Negros para mag-perform sa as part of the soft opening activity and basketball. Of course, we also invited my Hero Comic Productions and they had Harajuku fashion show naman niya to promote naman other Asian culture. Suno sa ila, panugod pa lang ini nga pag-amat-amat balik sang K-pop event sa syudad kag madamo pa nga aktibidades sa masunod na binulan. Andrew Matthew Ortonio para sa Digicast Negros. Barb, after, since nagsugod ng pandemic, bago kaliwat kita Korean student sa Bacolod. May imo giniguro henerasyon ng Yes, K-pop. ako ang ginapat. OPM na ginabalaan ko ba? K-pop, P-pop, Pinoy pop. Pero Mingha, nagtililipon naman gid. Yes, at least makita nga patapos ng pandemic. Matapos na ka ba? Hopefully. Tuloy-tuloy. Kagawin itong mga balita sa Negros Subunga Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Paraan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo. Mayong hapon.